Kag sa Good Vibes, bag-ong kasal, nagkabayon na lang kay kamahal sang krudo kag gasolina. Madamo sang nalingaw sa video sang newlywed couple nga taga Barangay Santol sa banwa sang Binalbagan sa Negros Occidental nga nagsakay sa kabayo pakadto sa ila nga reception. Mga tunga sa oras nga sila ang nagkabayo tubtob nga nakalab-ot sa ila reception sa Sitio Amilis, kun diin nagahulat ang ila mga himata kag abyan nga ang iban gikan sa Negros Oriental kag sa tabok isla sa Iloilo. Suno sa bride nga si Pearl Dency Balinas Faborada, ang iya ginsakyan nga kabayo ang madugay na nila nga hinuptanan kag ginapanag-iyahan pa sang iya nga lolo. Napinsaran nanday Pearl kag sang iya bana nga si Romel Sevilla Faborada nga magkabayo agud manginlain naman sa masami nga salakyan nga ginagamit bilang bridal car. Dugang pa nga sa subong nga panahon, masyado kamahal sang gasolina kag krudo kon salakyan ang pagagamiton. Pagapanguma ang obra sang 23 anyos nga bride kag 24 anyos nga groom. Nagsugod ang ila nga love story sang sila ang magkit-anay sa kamutihan nanday Romel. Wala maghunahuna si Pearl kag Romel nga mangin viral ang ila video kag sila ang nalipay bangod nakahatag man ini sang entertainment sa iban nga tawo, ilabi na sa sini nga tion nga may krisis sa gatong.